Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region na amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong adlaw, July 6, 2026. Duha patay, isa pilason sa ginarado sang fuel tanker ang mga food cart sa boulevard sang Valladolid. Mag-utod nga mga minor de edad na lumos sa suba sa Baguio City. Pagula sang basura sang Victoria sa Bacolod, gindepensahan ni Councilor Al Espino. Super typhoon nagapadulong sa Pilipinas, maulanon nga panahon ginapaabot sa Negros. Kag sa good vibes, tapasero nangin kampiyon sa Negros Island Region Painting Competition. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, super typhoon nagapadulong sa Pilipinas. Maulanon nga panahon ginapaabot sa Negros. Nakatabok na sa Mariana Island ang super typhoon nga may international name nga Bavi kag nagapadulong na sa Pilipinas. Ara pa ini sa gihapon sa gwa sang Philippine Area of Responsibility kag ginapaabot nga magasulod sa PAR Martes sang gabi o kon Miyerkules sang aga. Pagsulod sa PAR, tawgon ini nga Inday, kag mabuhina ng iya sini nga puwersa pero magapabilin sa gihapon bilang isa ka super typhoon. Ginapaabot nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas pero magapalapit ini sa Batanes sa Biyernes antes magwa sa PAR sa Sabado. Ginapaabot ang pagbalik sang hangin habagat nga amo ang magadala sa mabaskog nga hangin sa Martes o kon Miyerkules, kag sa Huwebes naman, pabaskugon sa super typhoon ang habagat. Gina-forecast ang mabunot nga ulan sa Biyernes, tubtub Domingo sa Negros, Western Visayas, Mimaropa, Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon, Ilocos Region, Western Cordillera, kag Cagayan Valley. Ginapaandaman ang tanan nga mag-ulu-aligmat sa baha kag landslide. Sa number 9, isa ka pre-disaster risk assessment ang ginpatigay sa Office of the Civil Defense Negros Island Region sa pagtalakay sa mga risks nga madalas ang RSSI kag sang ASF sa rehiyon. Ginpamunuan ni Regional Director Donato Sermeno III ang pre-disaster risk assessment of the mga concerned agencies para man matalakay ang sitwasyon kag ang mga tikang nga ipatuman. Sunod sa OCD sa datos ng Sugar Regulatory Administration kung SRA, mga 16,000 hectares sa 501 barangays ang ilang nga na-validate nga naapektuhan sa red striped soft scale insect. Nalakip sa mga intervention ng pagpanagtag sa insecticides, fertilizers, kag biological management organisms sa DMO. Kasubong man, sustainable pest management, paagi sa fungi production. Ang Department of Agriculture naman kag ang Provincial Veterinary Office ang nagapatigay sa case validation, pagpabaskog sa surveillance, pagpahamtang sa border control measures, kag patuman sa restriction sa movement sa baboy kag pork meat sa mga affected areas. Sunod kay Sermeno, gin-present sa OCD ang worst case scenario, lakip na ang paandam nga kung magpadayon ng paglapta sang RSSI sarang ini mag-reduce sang sugar production, mag-apekto sa palangabuyan sa mga mangunguma kag economic losses. Ang ASF outbreak nga uncontrolled mag-disrupt sang food supply chain, makadula sang hog industry kag makapasaka sang presyo. Lantaw nato ng possible nga ang worst case scenario bala kung magpadayon ng infestation bala sang red RSSI ang red stripe soft scaled insect. Kagang effects sang sang African swine fever. So para walang isa sa mga ways forward ang pagcapacitate sang sang SRA sa mga LGUs kay ang express sila sang kakulangan sang personnel bala kaya hindi
monitor sang extent sang no, sang in pag-infect sang RSSI. Sa number 8, Negros Island Region na ginalantaw nga mayara sa masobra sa 3.09 million registered voters. Base sa datos ng Commission on Elections, NIR, ang Negros Occidental ang mayara sa 2,016,862 ka mga regular voters. Ang Negros Oriental naman mayara sa 996,328. Ang probinsya sa Siquijor mayara sang 84,011 ka regular voters nga narehistro. Pero klaro ni COMELEC Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano, gina-finalize pa ang total number of voters ang binalbagan sa Negros Occidental kag sang Maria sa Siquijor. Gani mahimo nga may pagkambyo pa sa final registered voters sa natungdan nga mga probinsya. Bahin naman sa Sangguniang Kabataan, may 1,054,195 ka narehistro nga botante para sa Sangguniang Kabataan sa NIR. 683,805 ka SK voters ang narehistro sa Negros Occidental. 342,110 naman sa Negros Oriental kag sa Siquijor 28,280. Magapagwa pa ang COMELEC sa final list sa approved voters para sa barangay kag SK elections. Sa number 7, 30 ka mga illegal structures sa Barangay 14 sa Bacolod liwat na naman nga ginpangguba. Nagdangat sa kapin 30 ka mga illegal structures ang tigayo na nga ginpangkaka sa Bacolod City Legal Office Enforcement Team sa Purok Jose Rizal, Barangay 14, Kainas ang aga. Lakip diri ang napulo ka mga balay nga yara sa Kilisang Creek. Ginsiling ni Levi Pange ang pamuno sa enforcement team nga masobra na sa 2 ka dekada nga nagapuyo ang mga residente sa Kilisang Creek. Dugang niya, makapila naman ka beses nga ginpangkakas ini apang nagabinalik man sa gihapon. Ang iban sa ilang nahatagan na kuntani sa relocation apang ginpang-disqualify ini sa Bacolod Housing Authority bangon nagabalik man ini sa gihapon sa Amonga Creek. Kadungan sa mga operasyon, may 6 ka mga kolorong nga tricycle kag 4 ka mga motorsiklo ang gin-impound sa Bacolod Transport and Traffic Management Department. May 20 naman ka driver's license ang nakumpiskar sa BTTMD bangod sa nagkalain-lain nga traffic violation. Sa number 6, 25 anyos na kuhaan sa masobra sa 14 million pesos nga valor sang illegal nga droga. Na-recover sang kapulisan sa Bacolod City sang masobra 2 ka kilo nga suspected shabu, may standard drug price nga 14 million pesos sa buy-bust sa Purok Kamunsil, Barangay 3 sa Bacolod, mga las 9:50 sang gabi sa Domingo, Hulyo 5. Sa nasambit nga operation, dakpan ang ginakabig high-value individual nga yara man sa listahan sa Barangay Anti-Drug Abuse Council na si alias Renz, 25 anyos, taga Barangay 1 sa Bacolod. Base sa impormasyon nga nabaton sa mga operatiba, nagapakigbahin sa illegal drug activity si alias Renz sa Barangay 1435 kag kaiping nga mga lugar sa Bacolod. Nagsugod nga mangin drug runner si alias Renz sinilang nga tuig matapos nagbata ang iasawa sa ila ikatatlo nga anak. Pagi sa tawag sa cellphone, nagahatag instruction ng source ni alias Renz kundi inya kuhaon ng shabu nga iga-distribute. Si alias Renz ang mga nag-deliver sa illegal nga droga sa iya mga downline sa nagkalain-lain nga lugar sa Bacolod. Sa number 5, Mayor Greg Gasataya nagpaathag angon sa plano nga pag-ula sa Victoria sa basura sa Bacolod.
Ginpamatukan sa mga residente sa Barangay Felicia sa Bacolod City kag sang mga environmentalist groups ang plano nga pagtula sa residual waste sa Victoria City sa sanitary landfill sa Bacolod. Sa Domingo, Hulyo 5, ginpangunahan sang Negros X Initiative for Climate and the Environment recognize kag sang sangguniang kabataan sa Barangay Felicia ang isa ka public consultation nga gintambungan sang kapin isa kagatos ka mga residente. Isa sa mga gintalakay sa mga consultation ang reklamo sa pila ka mga residente nga nagabaho ng landfill kag delikado sa ila nga ikaayong lawas. A pesar sini, naaprubahan na sa Solid Waste Management Board ang request sa Victoria City kag igatil talakay na ini sa sangguniang panlungsod Committee on Laws, Ordinances, and Good Government. Ginsilin ni Councilor Al Espino, chairman sa mga komitiba, nga dako man ang mabulig sang pag-ula sang basura sa Victoria sa landfill agud mapatuman na ang waste to energy sa Bacolod. Sunod sa iya, yara lang sa 600 tons per day ang basura nga ginaproduce sa Bacolod, apang 1,500 to 2,000 tons per day ang requirement antes mapatukod ang WTE plant. Sarang man nga ma-accommodate sang landfill ang basura gikan sa Victorias. Ginaduso man sang konsehal nga kinahanglan magbayad ang Victorias sang tipping fee sa Bacolod agud ma-compensate man ang pag-accommodate sang syudad sa ila basura. Natala na sini nga semana nga talakayon sang komitiba kag sang Solid Waste Management Board ang Memorandum of Agreement sang Victorias kag Bacolod. Matapos sini, yara na sa sangguniang panlungsod ang desisyon kung tugutan ini o kung hindi. Apang ginsiling naman ni Bacolod Mayor Greg Sataya sa flag ceremony kay isang aga nga wala kahilabtanan sa WTE project ang pag-ula sa basura sa Victorias sa Bacolod. Sunod sa iya, bulig lamang sa syudad para sa Victorias nga sa karon nagapaobra pa lang sang ilang kaugalingon nga sanitary landfill kag nagapangayo sang bulig sa lokal nga panguluhan sang Bacolod. Isa lamang ka truck sang residual waste ang kada bulan sa sulod sang 12 ka bulan ang ika-accommodate sa Bacolod gikan sa Victorias suno sa alkalde. Pinag-importante niya po ano ang welfare sa syudad sa Bacolod. So, because of this, in forward na siya sa sanggunian, then we will respect whatever the decision of the City Council. Tatapusan nga punto, this is not about the waste to energy, okay? Kaya di agagwa ang istorya niya, ginbato na ni Greg kay parte na waste to energy. Ang ila request ng Victoria is only for 12 months. Report lang sa social media, and all of the comments are unfair. As a matter of fact, it's even uneducated. Ang mga nagagambal sila, hindi basurahan ang Bacolod, hindi ko kaintindi. So, I hope that our constituents will be guided accordingly and the technical aspect should prevail. Not emotional, not itungod nga nagbaton ta sang residual waste. I don't know if they understand the terminologies that are involved, especially the use of the terminology residual waste. No? So, amo na yung ilang i-answer, hindi ang imuon mo basurahan ng Bacolod. Sa number 4, ang National Police Commission kag Department of Education sa Negros Island Region ang nagsapol sa tuyo nga makaporma sa isa ka unified strategy sa school safety, security kag campus crisis management. Sunod kay DepEd NIR spokesperson Almir Cesar de Quinia, gintiglawas ni Regional Director Attorney Owen De Luna ang NAPOLCOM kung sa diin upod ang mga PNP officials ilaging talakay upod sa DepEd sa Regional Committee meeting sa nagligad nga semana ang school safety measures. Bilang sabat, hinmando ni DepEd Regional Director Ramir Oitico ang paghanda sa Comprehensive School Crisis Management Initiative. Ang directive sunod sa DepEd nagatask sa mga education officials nga mag-audit sa campus readiness kasubong man
pag-identify sang security gaps nga magaserbe guide para sa long-term police kag stakeholder nga mga intervention. Sino kay Attorney De Luna, ang pagpangapin sa school community ang labing importante. Kag tuyo naman ang mga mapabakod ang prevention kag mitigation. Isa sa iya nga ginduso ang Unified Campus Protocols, isa ka QR code-based incident reporting system kag regular inspection kag monitoring. Nalakip sa luyag ma-address ang physical kag digital threats. Gintalakay naman ni Police Lieutenant Colonel Robert Agda ang Safe NIR Initiative. Ini para mapadasig ang emergency response time pagi sa Dial 911 system. Gintalakay man ang cyberbullying kag online child exploitation. Lakip na ang pagpangapin sa digital evidence. There was a portion sa ating regional mancom wherein nag-provide kita sa isang kahigayunan sa ating NAPOCOM and Philippine National Police para makadiscuss ways and basically map out plans para maka-provide kita para ma-strengthen natin school safety. Sa number 3, 3 ka mga eskwelahan sa Bacolod nag-cancel sang face-to-face classes sa sulod sang 3 ka adlaw. Isa sa pinakamasako nga dalan sa Bacolod City ang LaSalle Avenue kung may klase. Apang kaina las 7 sang aga halos wala sa mga salakyan nga nagalabay diri. Ini kasunod sang pag-suspend sa University of St. LaSalle sang face-to-face nga klase bilang kabahin sang security measures. Sa isa ka advisory ginsiling sa USLS, sumugod subong nga adlaw tubtub sa Miyerkules mangin online anay tanan nga klase samtang ila pa gina-verify ang ginasiling isa ka security matter. Wala na sang may ginpagwa nga dugang nga statement ang universidad tuhoy sa rason sang pagkansela sang klase. Samtang kanselado man ang face-to-face classes sa St. Scholastica's Academy of Bacolod City, humalin subong nga adlaw tubtub sa Biyernes. Samtang nagapatigayon pa sang academic retreat ang eskwelahan. Apang kainis ang aga makita ang salakyan sang SWAT sa Bacolod sa gwa sang eskwelahan. Bakante man ang parking space nga masami puno sa salakyan kung may klase. Ang isa naman ka preparatory school nga malapit lamang sa among eskwelahan ang nagpagwa man sang abiso nga kanselado man ang klase tubtub sa Miyerkules. Sa ila announcement, ini ang isa ka precautionary measure bangod may security threat sa mga kaipin sini nga mga eskwelahan. Apesar nga wala sang face-to-face classes, ang nasambit nga mga eskwelahan bukas man sa gihapon ng ila opisina sa mga luyag mag-transaksyon. Sa number 2, mag-utod nga mga menor de edad na lumos sa suba sa Bago. Patayng 5 katuig nga bata nga babayi kag 3 katuig nga lalaki matapos malumos sa suba. Nasakop sa Purok Riverside, Barangay Tabunan sa Bago City Biyernes sang hapon. Nagwa sa investigasyon nga naglisensya ang mag-utod sa ila amay nga mahampang sila sa gwa sang balay upod ang 3 katuig nila nga tupad balay. Pagkaligad ang pila ka minutos, nagpadulong sa suba ang 3 ka mga kabataan. Nagapanawag ang amay sang mag-utod sa tupad balay apang wala na sang may nagsabat. Dito na kaginpabalo siya sang iya hinablos nga nalumos ang duha niya ka mga bata. Nasapwan nga wala na sa kabuhi ang mag-utod samtang nakaluwas ang lalaki nga tupad balay. Nahibaluan nga nagaobrang iloy sa mag-utod nga biktima kag gabi na nagapauli. Sunod sa iloy, wala gid nakaagi kadto ang iya mga bata sa nasambit nga suba. Gani wala ini naghuna-huna nga dito pa mapatay ang iya mga kabataan. Nagapanawagan karon ang pamilya sa bulig agud mahatagan sang disente nga lubong ang duha ka mga bata.
Kag sa number 1, duha patay, isa pilason sa ginarado sang fuel tanker ang food carts sa Boulevard sang Valladolid. Nakuhaan sang CCTV footages ang paglabay sang tanker truck sa Barangay Sagwa, Banwa sa Valladolid kung sa diin makita nga wala man sa nangin problema sa pagpadalaga sang driver sang fuel tanker nga nagausoy gikan sur kag padulong sa direksyon sang Baguio City mga pasado las 4 Domingo sang hapon. Apang pagabot sa Barangay Palaka, makita sa dashcam video nga ginarangka sang tanker truck ang mga food stalls sa higad sa Boulevard. Ginsiling ni Police Master Sergeant Eduardo Congbong, case investigator sa Valladolid PNP, na tulugan ang driver sang tanker truck kag sa makabugtaw, nag-apply sang preno ang driver base sa mga skid marks na makita sa dalan. Ugaling tuma na siya kalapit sa mga food carts. Bangod sa impact, nagkalaguba ang mga food stalls kag nabunguan ang 3 ka mga vendors. Dead on arrival sa ospital si alias Ling, 36 anyos, kag napatay Domingo sang gabi ang 17 anyos nga dalagita taga Valladolid. Samtang si alias Mike, 19 anyos, ang karon nagapabiling sa Bacolod Adventist Medical Center. Na lang sunod sa investigador nga wala na sang dugang pa nga naulamid si insidente bangod sa nasambit nga lugar nga ginatawag nga Boulevard. Kada hapon tugtog gabi masami nga madamos ang tawo nga nagapondo agud magpaliwaliwa, maglantaw sa sunset o kon magbakal sa pagkaon sa mga food carts. May pila ka mga concerned citizens ang nagapanawagan pagi sa social media nga pauntato na ang operation sa mga food stalls sa Valladolid Boulevard agud malikawan ang kasubong nga insidente. Ginatinguaan sa Valladolid PNP nga mapasaka subong nga adlaw ang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide batok sa 57 anyos nga driver nga si alias Junior, taga Barangay Handumanan sa Bacolod. Kung hindi mahingagaw ang pagpasaka sang kaso sa driver, siya ang i-release kung matapos na ang 18 oras nga reglementary period. Siguro ako itong mahambal ang especially sa mga driver nag-travel na sa malayo daw makapasyag na kita sa kapoy kag katuyo dapat doon natin nga pagbuhaton is mangita kita sa isa ka lugar nga kung dingit kita pwede ka dulog danay nga safety man ang ato nga salakyan kag magpahuway basta nga makarecover kita maging maayo na ang ato nga pamatyag o kasi kung di nagpakamatyag sa katuyo kag kakapoy basta nga makalabot kita kay makabuti sa atin. Sa Good Vibes, Tapasero nanging kampiyon sa Negros Island Region Painting Competition. Imbes magsulod sa kolehiyo, construction site kag talamnan sang tubo ang ginsudlan sang 23 anyos nga si RB Villaruz. Kinahanglan sang 23 anyos sa Barangay Jerusalem sa Cadiz City nga magtrabaho para makabulig sa pamilya. Si RB ang nanging kampiyon sa Negros Island Region Painting Competition sang 59th Charter Day celebration sa Cadiz City. Ang iya obra maestra nagapakita sa isa ka estudyante nga bata nga nagabalikit sa ilang balay nga iya gintiguluhan nga paglaom. Bisan gamay lang siya, bitbit niya ang handom nga dako pa sang sa iya nga landong. Parehos kay RB nga padayon nga nagahandom. Siya ang kamagulangan sa 4 ka mga magulutod kag sang 2023 gid lamang nakadiskubre sang iya abilidad sa painting. Pilaman ka mga kompetisyon ang iya naintrahan kag sinigid ang nangin kampyon kag nakuha ang cash prize na saya post ginsiling ni RB nga sang una espading, bunas, sadol, martilyo kag lagari ang iya ginabitbit pero subong trophy na gani ini ang iya ginapasalamatan sa makaako.
of course, antes kita ako kita nag-shoutout sa ating mga live viewers kay Lynn Marie Tams. Maayong hapon, Digicast Negros from Hong Kong. May God bless Negrosanon. Jessery Garucha Hevero. Maayong hapon, Ma'am Barbara Mijares kay sa tanan nga staff sang Digicast Negros. Chona Evangelista Caredo. Maayong hapon, Digicast Negros watching from Singapore. Rolina Dorliac Alegrado watching from Calatrava, Negros Occidental. Hello sa mga taga Calatrava. Leo Grace Tinasa watching from Barangay Sag-ang, La Castellana. Oy, taga La Castellana, kag taga Sag-ang. Maayong hapon sa inyo, ma'am kag sir. Good afternoon man kay Sir Romel Mahilong Galio, and also hello to Sir John Randolph O. Rubin. Kagmaya itong top 10 stories of the day, tub-tubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.